sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, isa ka tuig nga bata patay matapos malumos sa sapa sa banwasang Moises Padilla. Commercial trips sa mga fast craft Bacolod Iloilo vice versa mag-uumpisa na sa Oktubre 31. Sa mga balita nasyonal, 12 ka mga mangingisda sa Catanduanes missing bangod sa paglaslas ang Bagyo Quinta. Red Cross wala sang basehan nga magdemand sang bayad sa PhilHealth sundo sa isa ka mamalidha. Maayong aga Bacolod, maayong aga Binugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sunod. Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-actions. Of course, Happy Tuesday. Happy Kay Tuesday! mo nga. Gaulan, pag ano mo, pagka tumaday, wala. Pero tugnaw. Gloomy. Gloomy ang kalangitan. Perfect. So, oo. kanami na mga pay Action Boy. Pero budlay mga pay guro samtang ga-drive ka, no? Kape? Nahimo mo na na? Pwede man, nahimo ko na ga-drive ka, ga-pangape. Ang tasa, gidya? Oo, laban lang sa alwak eh. Galain. Kaya ang iba niya, social na ilayaw mong may dumay, ano na sila yan, may taklob-taklob. Naging na Chef Suyop. Perfect. So, sige Action Boy, may mga ka-action tayong nag-aupod sa aton subong nga aga. Good morning, Good morning sa aton, guys, sa aton nga mga nag-tanaw dira sa Facebook. Good morning sa inyo. Yes. Kag sa mga nagdala og tugli Action Boy ha, sa aton yung 4-piece. Congratulations, kid. 4-piece. Magabaton sa cellphone kag tablet. Correct. Congratulations sa mga winners. I-announce na karon ang mga winners. Yes, Tatlo sa high school, tatlo sa elementary, tatlo sa college. Ang aton kwan. Sige. Dami sila mga istorya, Vlad. Tapos mga istorya sa ibang to nga managdaog. Nami man. Of course. Mukha na kasi ko kung damo lang ko kwarta daw, tagaan ko lang tanan. Ako man? Oo, galing kay ako gani, ginabaklam lang ko cellphone. Kalay. Sige. Sige. Good morning, Action Boy. Kaya nagapanguna gidaw Bia Jonathan. Yes, good morning. Mayong aga. Kaya Gracia Hareta Horvidalia. Good morning, ma'am. Alex Monteza. Maayong aga, Sir Boy. Matamis nga yuhum-yuhum. Yes. Kay Zylene Renaxe. Good morning from Quay. Scanner ko na ha, no? Base, scanner. Kaya Anhaw Ruel, morning. Dara naman sa may Himamaylan City. O ika, ano ko nag-action boy, Kasi manwa. Kasi manwa ko ni siya. Yolanda Galiagar, good morning. Michelle Sayo, good morning. Kaya Philip Isulat, good morning man. Sunny Tuesday kuno sa ila ay din sila basiga Japan siya, Japan I think. Japan. I think hindi siya Japan basta sa iba ni siya nga. Importante ga init ay ba siya rim lang di siya. Gani dori. Sila into siya Action Boy. Kay alagad Kevin Henry Action Boy, good morning. Hinobanons ko no. Mayong aga sa taga-Banwa sa Hinobaan. Sige Action Boy, go. Okay, sa kay classmate ko na Totong Hirona, good morning man sa imo. Jocelyn Kalamaan, kag Dennis Richard, si Dennis Roma, 301 out of 366. Final na. Bisaton ng listahan ba? 59, 301,
Tawag di mo. Dama mo ah. Dama mo. 360. Ah. 59 plus 301, 360 lang. 59 days na lang mo. Sige lang, okay na siya, guro ah. Sige. Okay na siya. Greet siya lang ang friend niya, ang mga courtside reporters sa PBA. Happy birthday, Miss Apple David, mo. Si Apple David, kung na sa courtside reporter sa PBA. Yes. Action boy, si Sir Fernandini Quadernal Jr. Good morning sa atin. Good morning, Sir. Good morning, Noy. Sir Nonoy. Renan Aloro Rico, good morning, man. Watching live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castellana. Cory Vidaha, may aga. Suki niya, Suki. Si Riza Lee. Mariko, good morning. Good morning muna. Tami ang taga Barangay Lagasan. Labidagid ang taga Lagasan Beach. Na dito na ito lugar ito namon niya. Di na nag-asan? Sa Bago City. Bago. May beach taga. Amo na ito yung lugar ya. Pero hindi na inyo beach. Hindi na inyo beach. Hindi amon beach. Sige. Kaga daw na beach. Alagasan Beach na pa na. Bakit isuba mo? Because beach. Standby sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nasapuan nga patay ang isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata nga babae matapos malumos sa sapa sang Barrio Daan Barangay Ginpanaan, Banwa sang Moises Padilla. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Reynald Jorge, ang pamuno sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, ay nga bata ang gikilala kay Princess Joy Yostanio. Sunod kay Jorge nga mga alas 8 sang aga ka Domingo, naghampa ang bata upod siya 8 ka tuig nga magulang sila balay kaupod ang pila ka mga katiyaan nila. Duha pa ni Jorge, ginabilin lamang sa ila ginikanan na magutod sila balay bangod nagatrabaho ang mga ini. Kahapon sa maglakat ang magulang bangod may importante ang ginkuha kay siya pagbalik wala na makitaan ang manghod. Gilayon nga nagpakayo sa bulig ang pamilya sa bata sa mga opisyal sa barangay kag LTRRMO. Malas 10 kahapon man sang aga, nakitaan ang bangkay sa bata sa sapa, mga 50 metros ang kalayoon halin sa ila sini nga balay. Isang patay, isang missing matapos na anod sang baha nga natugas sang Typhoon Quinta sa Banwa sang Ayungon, Negros Oriental. Ang duha ka lalaki parehong residente sa barangay Nalundan, Bindoy. Sa report kinakuha sa Ayungon DRRMO, ang duha tuyo kuntani nga magtabok sadtong Domingo sang gabi sa Suba sa barangay Mabato sang ginanod sa makusog nga daludo sang tubig baha. Ginahibalo pa sang local disaster authorities ang ngalan sa mga biktima. Kapon sang aga sang na-recover ang lawas sa isa kag padayon naman ang pagpangita sa iya kaupod. Gin-evacuate naman ang 148 ka pamilya matapos mapektuhan sang baha sa Banwa sang Hinubaan kag Isabela. Sa report ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Safar Gerard Cailian, 30 ka mga pamilya ang gin-evacuate dalin sa Barangay 1 Poblasyon, Bulwangan kag Talakagay sa Hinubaan, samtang 118 naman alin sa Sitio Nuning sa Barangay May Tubig, San Pedro kag Sitio Calaprisan, Rumirang, Sitio Galo kag Alegria, Barangay 5, tanan sa Banwa sang Isabela. May nahalitan man sa mga pananom bangod sa baha kag pila ka madalan nga mudlay agyan sang salakyan sa Banwa sang La Castellana. Una ang ipaydalom ang Negros Occidental sa Blue Alert status bangod sang Bagyo Quinta. May kabilogan naman nga 131 ka pamilya o kon 502 ka individual ang kalakip sa preemptive evacuation nga ginpatigan sang local disaster authorities sa Banwa sang Isabela bangod sa pagtaas sang tubig sa pila ka mga lugar sang Banwa. Ini nga inisyatibo sang Banwa tuyo mapasiguro ang safety sang kada pamilya nga naapektuhan sa pagbaha bangod sa maulan nga tiyempo dala sang Typhoon Quinta. Ini nga datos ang base sa nakuha nga report sang DRRMO Isabela as of October 26 last 2 sang hapon. Sa rebaluan ginpahayag ni PDRRMO Head Zephyr Gerhard Cailian sa Action Radio Bacolod nga may pila na ka pamilya ang nagbalik na sa ila kada puloy-an matapos nag-subside naman ang tubig. Ginkumpirmar naman ni Marina Region 6 Director Engineer Vivencio Vero nga mag-umpisa na sa palabuton ng October 31 ang commercial trips sa mga fast craft nga biyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Sunod kay Vero, hindi ang resulta sa ilang patigawan nga meeting upod sa duha ka mga fast craft operators direktan nga si Mara. Dugang pa ni Vero, tag-isa lamang ka barko sang Wisam Express kag Ocean Jet anang talan nga mga biyahe
apang handa sila nga magdugang sa unit kung kinahanglanon. Sa piyak nga bahin, magluwas sa fast craft, mag-umpisa man sa pagbaton sa masumalakay nga pasahero ang roll-on, roll-off nga fast cat sa palabuton nga Nobyembre 1. Wala sang minor record o kung may nabaton nga report ang Philippine Coast Guard Negros Occidental nga maritime-related incident kahapon nga adlaw. Suno kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin, padayon ang monitoring sa PCG substations sa mga baybayon sa bulig sang kada local disaster risk reduction management offices. Ginpahanumduman ni Benjamin ang mga mananagat nga ipaiway ang pagpadulong sa lagud agud malikawan ang aksidente labi na nga malain ang panahon. Kung hindi malikawan ang pagpanagat, siguruhon lang nga may dala ang mga mananagat sa safety equipments kaangay na lamang sang salbabida, flashlight, cellphone kay ban pa nga makabulig sa tion sang aksidente. Mag-aumpisa na karon nga adlaw Martes ang PIDEA Negros Occidental Provincial Office sa ila random paneling kag canine inspection sa mga pantalan kag bus terminal sa siyudad sang Bacolod kag probinsya. May kang tanan sa nagahilapit ng Fiesta Minatay. Sunod kay PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ginahanda na sa ila ahensya ang ilang mga narcotics division narcotics detection dogs sa bulig sang canine units para sa pagpatigayon sang inspeksyon sa mga packages kag bagahe sa mga pasahero nga magasakay sa barko kag bus. Dunga pa ni Gomez, tuyo sa ilang ahensya upod sa mga kapulisan kag Philippine Coast Guard nga matap na ang pagbiyahe sa illegal nga droga sa syudad kag probinsya. Sunod pa kay Gomez, sa piyak nga yara pa sa MGCQ ang Bacolod kag probinsya, ila man ipatuman sa ila operations ang health protocols kag mga polisiya sang DOH kag local IATF. Hugot naman ang ginapatuman sa makatapos ang Philippine Coast Guard sa siyudad sa Escalante kag San Carlos ang pagbantay sa mga pasahero nga nag-aabot halin sa probinsya sang Cebu. Sunod kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin, sa karon wala pa sang abiso gikan kay Governor Eugenio Bonglacson para panugutan nga makasakay sa barko ang mga regular nga pasahero. Magluwas lamang sa mga LSIs, mga empleyado sa gobyerno, frontliners kag delivery of food o of basic goods. Madumduman yagin anunsyar kahapon ni Benjamin nga syudad sang Bacolod kag Iloilo mahimo na makasakay sa fast craft kag Groro ang mga regular nga pasahero nag-edad 18 o kon 16 anyos tubtob sa 64 anyos apang dapat ipatuman mga pulisa base sa pagsulundan kag ordinansa sang magtimbang nga syudad. Ginkumpirmar naman ni Police Major John Ganzon ang hepe sang Hinigaran PNP nga miyembro sang Bugalon Drug Gang kay katatlo sa drug watch list sang Cabancalan City PNP ang nasapon nga bangkay sa Bangga Magdalena sa Barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran. Malasing ang tagna sang kagahon sa Oktubre 23. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ganzon ginkilala sa iya bata ang nasapon nga bangkay sang lalaki nga si Bartolome Onlayaw, 48 anyos, kag tumandok sa siyudad sang Cabancalan. Sunod pa kay Ganzon, isa sa ginalan daw nila sa amo nga nakalabot si Onlayaw sa Banwa, agud man transaksyon sa illegal nga droga apang posible may natabo nga konflikto rason nga natabo ang krimen. Si Onlayaw may pila sa ulo kag na-recover sa lugar ang isa ka basiyong bala sang M16 nga armas luthang. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginklaro sang Technical Education Skills Development Authority o kon TESDA Negros Occidental nga hindi nila empleyado o kon trainers sang TESDA Technology Institutions si John Paul Insular nga nadakpan sa bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Talisay sa Oktubre 21, 2020. Sa statement nga ginpagwa kag pirmado ni TESDA Provincial Director Bayani Gofredo, ginpahayag nga si Insular isa lamang ka TVET trainer sa isa sa ila registered schools. Pahayag man ni Gofredo nga mabaskog nga ginasuportahan sa TESDA ang kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga droga kag hindi pagitolerar sa opisina nga naman nga hinimuan sa nagkalain-lain nila nga partners, assessors, trainers kag empleyado nga nagalapas sa amo nga kampanya. Nagalaom si Gofredo nga magaserbe ini nga pahanumdom sa tanan nga TVET trainers kag assessors nga dapat sundon ang legal agud magapreserba ang ngalan kag dignidad. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
Ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. Okay, good morning Liwat. Good morning naman din kay Madeline Hordan. Good morning makano kay Anthony Reliquias dira sa may banwa sang hinubaan halin kay alagad Kevin Henry. Kay Eglen Lastimoso, good morning sa programa ninyong dalawa. Pinababati ko ang aking sa Marayo Pontevedra kuno si Hilda Pacheco kay Bayaw kag mga hinablos. Wendy Magallanes, mayang agaman, Cherry Ann Almojero Mayuga dira sa Kabalagan, Nueva Valencia, Guimaras. Kabalagnan siguro, no? Lerma Casimero, good morning man. Kag sige. Si Kwan si Migota Dennis bala nami kuno pangapi kung sa lakyan ka tapos padlaganon mga 80 lagan mo bala. Sino nga Dennis na? Dennis Tibor Richard Roma. Dennis Richard Tibor Roma. Giyagid din. Sheikh Gaston Defensor. Dilog lang ko tamyaw sa Gordon family sa Manapla. Good morning sa inyo dara. Heaven. Erwin, good morning man. Aljon Calvo. Sakay Nathi Sauce. Anhaw Ruel, of course. Gabutua na to kuno sa inyo sa syudad nyo si Haring Adlaw. Timayo gali very good. Catherine Valensario Cesar. Kag happy birthday kuno sa kay tito niya Engineer Isaac Tipsay. Oy, Happy Isaac, birthday. happy birthday. Bana ni sa likuan Engineer. ni Marjorie Tipsay. Villaflor, no? Kilalahay ka mo gali. Si Engineer Isaac sa kuan siya sa Ubo sa syudad. Amo na siyang upod sang sipon. Sila sa trangkaso. Ubo, si trangkaso. Charot. Pronto ni Office of the Building Official. Rafa Gonzalez, good morning man. Kagkay ari na si Vanessa Mayo. Yes, Ma'am Vanessa Mayo. Guwapa ni Miss Dorel ko in black. Good morning din sa imo, Van. Enrique Kanya, good morning man, watching live from Hinobaan. No, sige. Boy, hindi ko makita. Aha. Nabasa mo. Ma-Earl. Diri pa lang kuya kay Eglen Lastimoso Tenda na ta?
Diri ko nag-adri na. Aren, agya ko sa kay Nati Sauce. Dason kay Felinora Oliveros. Yes, Tita perfect. ka na. Kay Era Dionson. Good morning. Sa may Middle East Traction Boy. Kay tatay niya kuno Agustin Loreto Gapamati. Good morning, Good tatay. morning. Kay Feby Feby Alvarez sa Murcia. Good morning. Yes. Philip Isulat. Okay. Makita na dito ang adlaw. Si Alex Monteza. Mayong aga ko na sa pamilya Hanyola sang 13 e-media. Ano 13 media. Gale. Okay, sige. 13. Perfect. Yeah, I see. Kasi English ay 13.5. 13 media das bago. 3 media. 13. Hamakon 13 e-media. Kabalyeros ang barangay. Pahilanga. Hinigaran. Pamilya Doran, sang Doña Juliana, Subdivision. Yes, Las Palmas. Monitor sila ko no Sige, kay Bret Hart Tonato. Good morning from Antipolo City naman siya, Action Boy. Upo di iya wife nga si Mimi, kag iya bata nga si Andrew Tonato. Kay si Justin Brian Tonato nagapamati. Good morning. Gia Fernandez, good morning. Sir Ricky Malala, siya, Action Boy. Hi, Rick. Good morning. Yes. Kay Ronnie Vega, mayang aga. Titing Angels, good morning. Job Hurt. Solar, good morning. First time niya ko nakita sa imo, Action Boy. Sa aton gali duwa. Okay. Sige. Kaya Melchor Rumbines, kagawad. Melchor Baroka Rumbines. Good morning. Bohidlo, kagawad. Rian Montesa, good morning. Chris Alegante. Shout out ko na sa Opodi, always gapamati Richel Agupalo, Jason Cabra, kagagina greet Nyaman, amigo ko sang happy birthday. Birthday sa amigo. Raiden Assessor. Happy Ika birthday, Raiden. 23rd birthday, subong. Happy birthday, Raiden. Kay Helen Montano, good morning, ma'am, from Barangay Monte Vista. MJ Salazar, good morning from Japan naman siya, Action Boy. Ohio Good morning. gozaimasu. Kaya Jocelyn Recibita Olak, good morning. Si Eglen, pakibati ko. Nabasa mo ni kagina? Basa ko na. Bambi Padernal, may agaman. Renan Aloro Rico, of course. Kay Ma'am Ligaya Abeto. Ay, Nanay Ligaya. Good morning. I hope maligaya ka. Glycia Avlas. Hello mga kano kay Leia, kay Irene, listening from Vancouver, Canada. Of course. Inda Livera, araman siya, Action Boy. I'm happy watching the news of our Bacolod, sa Bacolod ko, no? Ara siya sa Los Angeles. Los Angeles Funeral Parlor and California. Sa California. Kay Joseph Roots, may funeral parlor galing Los Angeles. Namiyara na Angeles. Okay. Angeles yung mag-pronounce. Sorry, gid ha confused. No problem, Alex Monteza. Olive Gargaritano, good morning. Rose Tembrevilla, good morning. Melissa Ambo, sa mahinubaan. Bambe Padernal, wako gapa si maangayan ka sa imong aritos. Thank you, ma'am. Kay Shakil Tarak Muhammad, good morning, boy. Good Musta morning. ko, no? Sabta siya, no? Musta? Okay lang. Ara na. Standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalya na sa aton mga balita lokal, akong balita nasyonal. 12 ka mga mangisda sa Catanduanes ang report nga missing bangod sa paglaslas sang Bagyo Quinta. Suno kay NDRRMC spokesman Mark Casiana Timbal, ang 12 ka missing nga mangisda ang taga-barangay Panahunugan, Bato, Barangay Cagdarao, Panganiban, kag Barangay District 3, Gigmoto. Doon pa ni Timbal, ila pa ginakuha ang dugang detalye sa natabo. Magluwas sa mga missing,
Ginakuha pa sang NDRRMC ang impormasyon kung may napatay bangod sang Bagyo Quinta. Sa karon may kabilugan nga 2,475 ka pamilya o kung 9,235 ka individual gikan sa Region 4A o kung Calabar Zone, Mimaropa, Region 5 kag Cordillera Administrative Region ang apektado sang bagyo. Ginpanumdum sang Malacañang ang local government units kun LGUs nga apektado sang Typhoon Quinta nga ipasiguro nga ang COVID-19 measures ang gina-implementar. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque ang minimum health standards pareho sa pagsuksok sang face mask ang dapat nga sundon sa evacuees nga nakitaan sang sintomas ng COVID-19 ang dapat nga i-isolate man. Dugang pa ni Roque nga dapat sundon ang COVID-19 mitigation measures sa pagpanagtag sa mga relief goods kag management sa evacuation centers. Una diri ginpahayag ni Senator Bongo nga naga-monitor sa karon si Presidente Rodrigo Duterte sa mga sitwasyon sa mga lugar nga apektado sang bagyo. Samtang ginpahayag naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers nga wala sang basihan ang Philippine Red Cross nga magdemand sa PhilHealth nga magbayad sang utang para sa COVID-19 test nga nagabalor sang 1.1 bilyones pesos. Suno kay Barbers, wala sang kontrata sa tunga sang PRC kag PhilHealth para sa COVID-19 test sang overseas Filipino workers kag sa publiko. Duha pa ni Barbers, illegal ang Memorandum of Agreement sa tunga sang PhilHealth kag PRC matapos nga ang state health insurer hindi otorisado nga mag-issue o kung mag-release sang advance payments. Naka-record sang 1,607 ka bagong kaso sa COVID-19 ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 371,630. Ang lugar nga may pinakamadamo nga bagong kaso among syudad sa Davao nga may 90, Cavite nga may 88, Rizal nga may 74, Negros Occidental nga may 68 kag Quezon nga may 68. Sa datos ng Department of Health na dugangan sa 245 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 328,258 o kung 88.3%. Samtang sa 62 ang bagong nga napatay sa balatian nga nagdala sa kabilugan nga 7,039 o kung 1.89%. Ang Pilipinas may 36,333 o kung 9.8% kaaktibo sa COVID-19 cases. Ginapahalong sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pulis kag militar angot sa pag-red tag sa mga nagasimpatiya sa komunista nga rebelde. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ang panindugan sang presidente paagi kay Defense Secretary Delfin Lorenzana nga damlag lamang nagpaandam sa kay Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. angot sa red tagging sang sinuman nga wala sang ebidensya. Duha pa ni Roque, ginsuwestiyon pa ni Lorenzana nga hindi na kinahanglan ipagawa sa publiko ang mga ngalan sa ginasuspetsuhan komunista agud hindi na magdako pa ang issue. Ginapadali sa Makabayan Block sa Supreme Court ang hearing sa ginakwestiyon nga anti-terrorism law. Sunod kay House Deputy Minority Leader kag Bayan Muna Representative Carlos Zarate, nabutang na sa alang-alang ang kabuhi kag kahilwayan sang madamo ilabina sa ilang mga miyembro nga padayon gina-red tag sa National Task Force to End Communist Armed Conflict. Nagalaom ang mamalidha nga magapabor ang korte sa ila ginapakigbato. Una diri nagpangayo isang proteksyon sa local court sa Iloilo City si Anay Bayan Muna Representative Sigfred Diduro matapos makusahan sang militar nga isa ka high-ranking official sang Communist Party of the Philippines kag New People's Army o kon NPA. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion o podcast Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition o podgapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,